Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes Pizza Uno Gid bulan sang Enero tuig 2021. Happy New Year sa aton mga tagpalamati sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:02 mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. 22 anyos nga lalaki gindakop matapos nakuhaan sang armas sa Manwa sang Murcia. Bacolod planong himuon na ang public school bilang vaccination center. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga ang Pilipinas pagtakop gid sang tuig 2020 may total nga 474,064 ka COVID-19 nga kaso pagkatapos nga ang Departamento sang Ikaayong Lawas nag-report 1,541 bag-o nga kaso sang COVID-19. Suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas ang Quezon City, liwat naman gen report pinakataas nga numero sang kaso nga may ara 101, ginsundan sang Bagyo nga may 79, Manila may 67, Rizal may 65, kag Davao may 59. Ang Department of Health nagpalayag man nga may ara recovery nagdangat sa 439,796 pagkatapos 296 ka bag-o nga mga pasyente ang naka-recover. Samtang may 14 nga bag-ong nagkalamatay, nagdangat na sa 9,244 ang mga nagkalamatay. May araman 25,024 nagapabilin aktibo nga kaso
ginapaidalom sa treatment sa kwarentina. 80.8% ang mild, 10.4% asymptomatic, 2.9% severe, kag 5.5% ang critical ang kondisyon. Amo ini ang ginbili naton sa tuig 2020. Kabay pa, sining pagsaylo naton sa tuig 2021, mapahagan-hagan na naton ang paglaptas sang kagaw kag matapna naman ang isa pagid kaginbuto sang COVID-19 nga ginakatahapan mas makalalaton pa sa COVID-19. Bugtawan naton karon nga kagahon ang 2021 nga may dako nga paglaom nagahandom kay madamo sa mga Pinoy ang nagahandom kag nagapati nga sa tuig 2021 mangin mainuswagon ang ila pagpangabuhi. Wala gadula paglaom bala. Amo ina ang Pinoy, porte. Fighting spirit sang Pinoy, grabe. Sa likod sa tanan nga mga pagtilaw, kalamidad, kag iban pa. Sa gihapon, nagapati ang madamo nga Pinoy nga may katibawasan gid. Amo na ang Pinoy mabakod sa anuman nga mga gumuntang sa anuman nga kalamidad. Amo nang siling nila bala, kung matumba ka, bangon! Kagliwat naman at tubangon ang panghangkat sang panahon. Sa aton mga tagpalamati sa liwat, Happy New Year gid. Kabay pa, nga wala sang sablag ang aton sini mga panimalay sa pagbulag sang tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 4:07 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa nagabulugtaw na sini nga kaagahon. Kamusta na? Sa gihapon, may mga pila kadalagko nga palupo kagabi nga ato nabatian. Sa pagbulag sa tuig, naga-inarak-arak gyapon ang mga palupok sa likod nga padayon ang pagtupa sang ulan. Sa sining kagahon, ang aton patrol nagalagulad na. Posibilidad sa pila ka mga lugar dire sa Dakbanwa sa Bacolod. I-report nila ang sitwasyon sa Bacolod. Ang pila ka mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang aton mga hospital? Kamusta ang aton mga merkado? Nagbukas aga pa? Sigurado ako, ang iban ginatuyo pa. Ang iban, subong sigurado ako, wala pa nagkakatulog. Padayon pa ang pag-inatubangay sa pila ka mga grupo. Padayon ang pagpakiginunanon. Padayon ang pag-inom-inom. Cuidaho, hindi magpatama. Ti tuig 2021 na, kinahanglan nga sini nga tuig, wala sang pamalatian. Aber, ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, Happy New Year. Action Fred, Happy New Year. Happy New Year. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, Happy New Year kag kabay nga ang tuig 2021 magahatag sa aton tanan-tanan sang kahilwayan sa COVID. Aksyon Alvin, Yes, sir. happy ka? Yes, happy. Forte ha? Oo, kay mo fully charge. Kabalo ka naman Aksyon Fred. Basta tuig 2021, bago mga tuig January 1, dapat full charge. Kag dapat. Full charge, Oo, forte ha? Oo, kag dapat. Naka-charge man ka. Ay! Forte daw, buksan mo ang 2021 sa palupok ha? Yes, Aksyon Fred. No? Pero ang aton sining 2021, puno inisang paglaom. Kabay pa. Damo nagpalupo kagabi Aksyon Fred. Oo. Ti kay miara kita sa 66 ka mga firecracker zone diri sa syudad sang Bacolod nga ginatalana sang Bacolod City Police Office. Each backup station sa Aksyon Fred may ara man naging pahamtang. By the way, Aksyon Fred, blessing man siguro Aksyon Fred ang ulan, no? Subong tiyempo ari kita diri sa igad.
kay nagaulan action na Fred. May mga portion sa syudad sa Bacolod ang nagaulan. May ara man wala, especially diri sa ato na hamtangan. Ang dalan sang Lacson, ang dalan sang Burgos, especially sa area sang barangay 18 going, sa area naman sang Capitol Lagoon nagaulan. The same man, action na Fred going man sa mga merkado. Ang mga merkado, aberto na? Action na Fred. Ang dalan sang Burgos, ang sarado this time. Ang pinaka-main entrance nila action na Fred, sarado. Ang nakita naton sa kalabanan sa karon, magluwas nga basa ang dalan. Of course, ang basura action na Fred, no? May mga konman sa ang mga basura of course mga bilin balani sa mga baligya nga mga prutas Tinumpok lang no? Tinumpok lang, pero may pipila man ka mga kauturan ta, mga street cleaners ang nagapang ninlo na, pero this time nagapahigad na bangod nagaulan action na Fred, no? At least kahit papano para sa akong blessing ini, no? Ang ining ulan, especially sa mga mangunguma nga nagakinahangdan gid sang ulan nga gambal sila action na Fred, nagaamat-amat na mala ang duta. Pero kung malang duta dapat. Kamusta kagabi? Kamusta mga palupok do? Kadibuinas daw wala sang biktima, no? Yes, action na Fred, no? Wala sang biktima, kay halos ang tanan aware. May man action na Fred, no? Kung nagali, regulated siya action na Fred. Ang mga palupok bala, especially triangulo lang ito kitaan sa diri sa kahapon nga adlaw sa baligyan sa nga palupok sa may likod sang Pope John Paul II Tower. Regulated action na Fred ang baligya gid mo. At tukotok hapon na. Oo. Nagatukotok hapon, nagbakal ko. Lunsay lang pasirit ang ginbakal ko kapon. Oo. Nga kalabanan man gani action na Fred, mga pasirit man, no? Pero may mga palupok gid action na Fred, pero nga 3-star, triangulo, amo ni ang nakitaan ko may Judas belt sila, pero ang paghimo sa Judas belt, triangulo man action na Fred. So kagabi linupok kasi nagabong, may lagko nga palupok, pro. Gali man, abi ko gali siling ko, yaw, ano nga klase palupok to? Hindi man tiya siling biyang kwanto, mga super lolo ni, mga thunder ba lang nga klase sang palupok. Alas 8 pa lang action na Fred, may ara na mo mga nagapalupok siling ko ayabaw. Amo ni siguro mga bagay, mga lugar nga wala nabantayan siguro sa mga pulis, kay dapat ang mga pulis kahapon, although busy katama, may aragid man action na Fred ng mga tika-ulo man, nagapalupok ka kung kaisa, gahigda ka na, mga kabataan, makibot na lamang kay nagaulan, nagapalupok rather action na Fred. Paswerte man na kita kay wala gid man sang dagko na mga nautan sang kamot, bangod connection na Fred, no? Bangod jutay lang gid, hindi pares na sang una dumduan mo to action na Fred, aga pa ka-report na ko sa imo yang amo na ni sila, may mga sobra 30, pero this time kasi rin kato taw kayaw ang aton sining New Year action na Fred. Galing kay ti ang regional hospital, da medyo hindi gyapon makakuha report ng mga pila ka mga radio station, no? Kag television. Ang regional action na Fred, ang regional hospital, hindi kita gyapon makasulod, no? Para makakuha sang mga balita asto sa ila-pila ang record nga ginadala kay stricto. Kasi siguro tuig 2021 bag-o na ang paminsaro, no? Sang tagpamuno sang regional hospital nga pwede na kita makabalik sa pagbasa. Ate, posible guro, mabalik lang guro ang normal nga pagkuha sa balita kung islang naman niya ang bago nga pagdumalaan sa among hospital. Sa aksyon na Fred, kag madamo na siguro sang malipay. Kabalo ka naman daw, nagdamo kahibi. Dumduang mo ta mga reports sa aksyon na Fred, bisan tubtob sa karon may kasaka pa di, nagareklamo sa pagdumala sa panguluhan diri sa regional hospital. Makon mo na iyang hindi gyapon sila makasunod sa regional hospital, especially kung may pasyente sila, ulat lang gyapon sila sa malawagan ang ila mga pangalan.
Nagyapo nagapabilin sa kilid sang Regional Hospital Ibandari sa Tabuk sang ospital partikular gatulog kag nagatinergit lamang sa mga butika kag sidewalk sa karon. Sili ko gani ay abaw way ni ka ulan amo ni aksyon na pred ang ako niya plano nga kantuon sa karon mo gamustohon ang ila sini nga New Year. Ay labay ako na aksyon pred. Kamusta? Kita na kami ni Sir Barca kahapon. Oo, di parinik Barca. Oo, kay pa kayo ko sa ako niya tarak-tarak. Oo. Timingan gidyang ato aksyon na Fred server ka kay siya galit lagi siya sa shop, no? Siling ko ay ba nakakitang ko man sa personal si Sir Barca. Siling ko kagwapo mong galit sa imo sir, no? Ikaw ang ginatangyo galit ni Sir Fred. Anyway, Do si Rudy Fernandez na siya eh. Oo, do si Rudy Fernandez sa siling ko gani. Ara sa imo guro ang akong regalo ay. Baba. Oh, tawagan ni ko kapon eh. Oo, gani ba? Sininja nga rin, bata-bata mo diyo, sabat. Sadya lang sa amon aksyon na, Fred, kayo punta ang iya siling nga mga men. Kahapon, ang iya mga mekaniko, kagang iya nga mga pintor, kahapon nga law with Sir Nick Barca. Good morning lang. Kay silinya gani, bilib gani ko kay Pariped, kay Gilatamyaw man ta kada aga. Silingkuti, siyempre, of course. Wala naman sa pinakagwapo, kaya hindi talamyawon mo. Ang laway ka, hindi ka man tamyawon mo rin ni Fred. Kalain. Ano reaksyon na, Fred, ang sitwasyon karon sa Dalanon sa nga syudad halos nag-ulan basa ang Dalanon. So sa aton sining mga kauturan, extra nga paghalog, di ta makita ang aksyon na, Fred. Kunti nagligad tuig, mala ang dalan, bisan din kilid ka kilid, makitaan mo ang mga umido bala aksyon na, Fred. Ang pila ka mga sa dalan pa lang makitaan mo na yung may mga traces pa sa mga palupok. Pero this time kay kumubasa ang dalan, di ta makitaan aksyon, Fred. Subihara na sa igas ang dalan. Kay upisa pa lang mga alas 8 nagaturo talitina. Magani. Oo, turo Nagbalo ka mas maayo ina siya. Bangod ang ginapilak nga palupok nga wala maglupok umido bala. Oo. Ang ginapamudyot sang kabataan, wala na delikado kay basa na. Yes, aksyon na, Fred, mas maayo gidya kay basanan. So, hindi na delikado, kagaara na, hindi na makita sa tunga sang dalan, sa kilid sa dalan, kundi makita na siya sa mga, sa pinaka-kanal-kanal na lang siya, mas maayo galing kay hindi na mapulot, makuha liwat sa mga kabataan. Kaya nagdumtumong mo ito nagligad, ang mga wala naglupok ka mga palupok, gintipon sa mga kabataan, kuha sa mga pulburaso sa kay pagsindi, rektaman sa ila sininga kamot, pero kabay pa, nga wala na sa mga amuning aksahi sa mga biktima sang palupok. Isa ni sa mayo nga balita aksyon, Fred. Kadumduman mo aksyon na, Fred, nagligad nga tuig sa report man sa Bacolod City Police Office. 8 ka mga persona ang nagkalapilasan, nagkalabiktima sa palupok. But let's see, on the part sa report karon sa BCPO, wala nagpaas o wala nagnubo. That is in relation sa nagkalabiktima sa palupok action na, Fred. Sa jaman ng kinananay kagabi action na, Fred, no? Anong preparasyon mo? Spaghetti, mga long life, pansit, kaga subong man at hindi balikawan action, Fred. Kila tukso ka bala-bala, alaw ginahangkat kakao na bala baboy. Di mga baboy action na, Fred, at kaga long life, pinabalang kahit pa paano. Pansit, mga spaghetti. Hindi na madula eh. Kaya pagpati naton sa atong katigulangan, nga tagsa kapag bulag sa tuig, hana sa magbulag, ang ibutang mo sa lamisa, iniblang mga pansit, spaghetti, long life, kuno ina mo. Mga bihon. Of course, hindi madula ang mga salad, kag iban pagid. Kung may kulukwarta, litson, pero kung nula kwarta, litson manok lang, kung do pigado gid, litson pispis lang. Yes, action na, Fred. Pwede mo na paamanan, gusto ka, sinog ba? Napang-roast. Pwede man. Pwede man. Mutong sudan taman kagabi action, Fred, no? Sinog ba nga pang-roast goods na, saling ko. Amo ni ang the best. Kakaong kasi ni sinog ba nga. Rilino nga bang roast. Oh, yes. Amo na bala namit.
Pumutong bakal ka ako aksyon na Fred, no? Siling ko gani, menu for the day, I think Bangros. Kay amo ni ang Rilleno nga Bangros ang isa sa mga the best nga anda sa aton sini ang mga kauturan. At sa karon aksyon na Fred, mga nag-duty, mga gwardya, ang mga nurses natin, of course, sa mga hospitals, masyado katawhay. Wagi ko kakita action, Fred, sa mga jeep na nagbiyahe mo. Linong, subong linong. Linong Katulog pa. Ay, oo. Mga bugtaw na karon mga alas 6, alas 7, biyahe naman. Gani man, oo. Wala ka tamyawon? Happy New Year, of course, sa imong siya na Fred, kay SM, kay Station Manager, Ma'am Nona di maalam magbanwa upod man sa aton tanana. Mga personnel sa Action Radio Bacolod tanan, mga miyembro kag Action Radio Family, Happy New Year. Especially sa akon na pinalangga. Asawa. Tunuga. Huya-huya ka pa. Pinalangga ko. Da ka pa, sulusultiro ka pa, ha? Ilahinay mo lang. Gani man ko. Pinalangga nga asawa. Pero Masi ka bumuli ka, disgrasya ka gid. Ang balangkol ginasaya nga Happy New Year! Di matamyaw ta, no? Siya na Fred, ang pinalangat ang asawa si Sonia. And of course, ang akon nga mga kabataan, no? Happy New Year. At sa taran, sa aton pinalangga nga mga tag-palamati, Happy New Year. We hope nga this would be a blessed New Year for us. This 2021, kaga of course, puno sang paglaom nga makahatag man sang kasulbaran sa mga problema, special kabay pang matula action Fred, no? Ang COVID, way na matula na ang COVID-19. Kag mangin back to normal kita tanan, para kahit paano mangin normal man sa gihapon ang aton sining pagsinarayo. And at the same time, normal man ang aton sining tanan nga pagagiho. Gapati action Fred, 2021 isa sa pinakamaswerte nga tuig para sa aton tanan. Kabay pa. So, omni aksyon na, Fred, no? Ang, by the way, sa aton mga kauturan, ako mo, jutay ang nagabiyahe, sini nga kagahon mga private kid lamang, extra kid, nga paghalong basa ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod sa Piak sini, nga may on and off nga ulan. So, extra kid nga paghalong sa pagdala sang salakyan mangin 2 guma, 3 guma o kon 4 nga guma kaga sobra pa kay tanlog ang dalan. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapapakod, nagapapaskog sang aton tagsa ka mga immune system. Direkta sa patrol with aksyon na ni Kirao ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Happy New Year! Dira kay Engineer Mungkada, kay Judge Nap Diamante, kay Bitilao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. Happy New Year! Dira kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Pare Rimias Arroyo, kamusta na? Happy gidang New Year! Kay Roy Marino, kay Toto Raul Albugas Dalomda, kamusta ang New Year mo? Kay John Hidalgo sang Manapla, kay Pare Erneng Horilia, Happy New Year! Dira kay Paring Istoy Querido, kay Pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Bonnie Advincula, kay Baby Tan, Happy New Year! Dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, kay Nini Patos Burgos da, Happy New Year lang. Kabay pa, malipayon kamo, kabay pa, mangin! Malipayon kag mag-aasinso ang inyo pangabuhi, maulo alibantar ang mga negosyo
kung may negosyo gid man. Base pa lang ang tuig 2021, grasya, kag magapabor sa aton tanan, kag madula na ni mga pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na sa aton mga plantador. Good morning man. Kudaw minos gid ang produksyon gamit kamo unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer of the lang sang 2 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang inyo tubo. Ipaluap ninyo sang anom ka unique kag 2 ka urea kada hektarya. Tonelada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang unit may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patambis, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa acidic na nga duta. Gamit na sang unique complete fertilizer, mabakal sa Gold Star Farm Trading, Kabangkalan, Payao, kag mga suki nga agri-supply. Sa dugang nga kasayuran pakigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na ba? Congrats ko no for being the number 1 sa latest survey. Tamyaw lang, happy birthday ko no para buwas, Enero 2, sa iya anak nga si Gerald Apelyido, halin kay Alice. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamon. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. 21, kay gahara-hara na ang mga politiko. Lapit na ginang, sobra na lang isa katuig, kag 2022 may eleksyon halin sa presidente pa idalom. So, second quarter ni, sang bulan sang Enero, mainit na ang politika. May mga ara na gani. Ang Pulse Asia, kadumdum kamo kahapon, may ara na sila resulta kon politika ang paghahambalan. Baw, si Davao City Mayor Sara Duterte, amo ang number 1 sa survey nga posible mangin kandidato sa pagka-presidente. Iniya suno sa Pulse Asia. Ara gisa sa babaw. Sa 26% nga respondent, baw, grabe, no? Number 1. Magisundan pa siya ni Senador Ferdinand Bongbong Marcos kag Senador Grace Poe
pareho nga nagpatas sa second place sa 14%. Wow, puwerte. Grabe nga mga ngalan. Ang ikatatlo, si Mayor Isko Moreno, nakasulod pa. 12% pa siya. Ginsundan ni Senador Manny Pacquiao, 10%. Pero si Manny Pacquiao ni Tarkulo ko, pag-abot malapit na lang ang eleksyon, mabandira gini siya sang iyak kandidatura. Handom kagdumot gini mo ni Manny Pacquiao nga mangin presidente sang pungsod Pilipinas. Ano pagid ang resulta? Baw ikalima lang. Si Vice Presidente Leni Robredo, 8% lang siya. Ginsundan ni Senador Ping Lacson, ginsundan ni Bongo. Patas man sila sa ikaanom nga pwesto sa 4%. Ang iban posible nga mga kandidato ara sa ikapito, ikawalo, ikasyam, amo kanday Congressman Alan Peter Cayetano anay House Speaker, galing 3% lang. Senador Richard Gordon, 0.2% lang. Kag retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Ba, nagwa pa ang ngalan ni Antonio Carpio. Sa Metro Manila, ang top probable nga kandidato sa pagka-presidente baga panguna si Bongbong Marcos, ikadua si Dumaguso, ikatatlo si Duterte, si Grace Po kag Pacquiao. Patas si Po sa Luzon, 17% kay Dumaguso. Ginsundan ni Marcos, 16%, Robredo, 13%, Duterte, tsara niya, 12%, kag Pacquiao, 9%. Puwerte sadya na ni. Amo na ni ang ginatawag naton political season. Mainit na ni ang politika dire sa pungsod Pilipinas. Presidensyal mo, halin sa ibabaw pakadto sa idalom dalasdas, base kung dumungan pa ang eleksyon sa barangay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Ariya ho, amo niya ang napangabay naton nga para sa inyo ikaayong lawas. 2021, pasangkaron pagid sang Life Extension Clinic ang ila serbisyo. May libre nga medical check-up, may libre nga konsultasyon. Alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Wala ka mo pirdihon kung magpakonsulta ka mo. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila dira, standard gid, kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pero advice naton, importante gid, nga makabakal gid kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasin sa balatian nga nagtapik sa aton lawas, kag ang importante, naga-proteksyon sa anuman nga pamalatian, nagahana patapik sa aton lawas. Ining Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic, ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga impormasyon. Baw, si Justice Secretary Minardo Guibarra, nagmando na sa National Bureau of Investigation, nyabi o sisaan nyo na. Ining hindi otorisado
nga pagpanuslok bakuna nga gingamit ang unregistered vaccine. Wala marehistro nga bakuna. Pinanuslok sa mga PSG kag iban pa. Pero si Presidente Rodrigo Duterte amo ini ang nagwaragwag nga pila ka mga soldadong Pinoy nga natuslukan na pabakunahan na kag gali sa ulihi Presidential Security Group gali amo ang nabakunahan. Siling ni PSG Commander Brigadier General Jesus Durante ginako niya nga ang iya unit nakaangko na sang COVID-19 vaccine libre hapang sa gihapon na malibad kon diin naghalin ang among bakuna. Si Defense Secretary Delpen Lorenzana nagpalayag nga ang COVID-19 vaccine posible ginsmagol kay wala sang otorisasyon nga ginhatag ang Food and Drug Administration. Tiga ang FDA gasalasalaman. Nagsugod na siya sa pag-imbestigar. Nya nunin na buoman. Wala man kagisamon. Lumusot lang di sa Pilipinas. Pati Bureau of Customs wala kabalo. Di karon imbestigaron ang pila ka militar kag cabinet member sang panawag nila hindi otorisado nga COVID-19 vaccine. Porte, no? Hindi otorisado, pinanuslok lang. Galing kay may ikog permya. Nya wala man niya nga iduso ginamon kag medyo itumok ang mga PSG. O si Saon lang ko di nagalin. Hadlok mas kay manti presidente ang nagpalayag. Di kundi, kung iba ni, ano ayan nga iskandalo ini? Daw ding baksya ni siya nga porte nga iskandalo. Galing kay presidente ang nagpalayag ang tanan-tanan tamimi. Nya base kon lumapaw bla sa latid kag bugahan ka ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo na iya ang poderoso. Kung sila iyang may diferensya, daw gina holohipsan lang, todo dipinsa. Pero kung na kontrapartido ka, mga mo-amo ni, dako ni kayong isyo mo, ano yan nga, maagyan mo nga lampaso sa isyo. Wala swerte, kakas ka pa sa serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Posdakanta ang iban nga mga balita kag isyo, sining bagong tuigid. Unahong ko lang na yun, ining paid program naton para duro-diritso ang aton pagpangalagad. Please stand by. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang anong nakaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dira sa quiet, Happy New Year kay Inday Blasa, kay Lito C. Condes, kay Judy Dan, kay Noel Amar, kay EGB Laho, kay Milen Barrios Amandre. Subong man, dira kay Banisa Mayo. Banisa, Happy New Year. Dira kay Ibon Boscher sa Germany. Kay Ronnie Sidayon Gordon. Kay Felipe Alonsagay sa Tokyo, Japan. Happy New Year. Kay Maricel Durumal, kay MJ Perdyongko, subungman kay Merle Magtulis, kay Philip Lauriente, kay Melvin Peñapel, kay Didani Juna, kay Ros Corisca Robles, kay Nel Cyrus Di Mesa. May lang nga pag-monitor kagabay pa, mangin mainuswagon pagid ang inyo sini nga pangabuhi sining tuig 2021 sa liwat. Happy New Year. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na. Uy, sa panahon blas ang pandemic, labi na gid kun wala kamo sinuptan, labi na gid ang aton sini mga mangunguma. Manubo na ang inyo patubas, hindi kabayad sa inyo sinimahal nga pestisidyo kag abuno. Aryo, pamati sa tuig 2021, base kon makabawi kamo, gamit kamo sang unique complete fertilizer, bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano? Gamit kamo sa 2 kabag sang unique complete fertilizer sa first dose kada ektarya, opdi lang sa 1 kabag sang urea. Di garantisado kagdugay madula ang pagkalagtom sa dahon sa gumay. Ipaluap second dose sa 2 ka unit complete kag 1 ka sulfato nga magaresulta sa malaba nga Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.21. Ang makakita sini nga pangalintak naman mo. Porte! Susuo, amo niya ang mga miyembro sang Aksyon Radio, makawiwili et guwapa. Pag-abot sa tuig 2021, susuo, ginakalingawan sang aton mga tagpalamati. Aksyon din, Happy New Year! Kabay pa nga malipayon ka. Kinapangabuyo ko gid nga mag-asinsong pangabuhi mo. Buwas damlag. Basi makapamana ka milyonaryo. Aksyon Radio Philippines. Las 4 siguro.
Alas 4:54 na, hoy. Balangon ron. Aber, ano ka pulaw bangon. Ang wala pa magtulog-tulog na kay 2021 na. Salamat sa Diyos, medyo wala gigawa. Dalagko nga mga insidente. Tipunot na karon mag-ulo adlaw. Galing kayang presyosang LPG sa dugata yagido ang 2021 umibwal gid ang presyo. Kita mo gilang na. Daw wala gi kamo ga pamaskwa ba? Abi happy New Year anay. Hindi tanay pagtugutan nga mag-inibwal ini ang mga presyo sang nagapanguna nga mga balaklon sa merkado. Sa nasiling ko na, daw ara na, gapasulod na, hindi na mapunggan ang inatawag political season. Samtang nga may pila ka survey sa pagka-presidente, senador kag iban pa, kamusta ya ang mga probinsya? Kamusta ang kabanwahanan kag kasyudaran? Sigurado gid, inarangkahanay na ni. Amo na ni pagkakita ta sa mga politiko, kamusta dire, kamusta dito, pangilay dire, pangilay dito, kay medyo nagasulod na kita sa political season. So mga survey ni rinagabong na. Man kung ikaw politiko, gapasurvey ka man sa kaugalingon mo. Kay budlay man nga politiko ka maglagan ka, nga wala siguro. Basta politiko maglagan ang inahandom, magdaog. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 bao si Steve amigo ko. Happy New Year. Happy New Year man. Bao from Australia with love. Si Steve Miraflores. Steve, sano ka puli di? Kung magpuli di sa pungsod Pilipinas, da kabigatibol sa una ho, sa SM bala, sa mahulas-hulas nga butilya. Galing subong, Steve, daw hindi pwede. Pauli ka lang di ko tapos ng COVID, Makakas ng COVID, hindi ni magdugay. Pati ka na. Malaswahan ni sa ininit, madudla ni siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagbalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda
ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansagan mo ang kahitangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto! May si Joey kay Tuna nagpalayag. Purti man halinggali sa silay pagkadto sa Victorias, purting baha. Dugay-dugay tawganta ang aton patrol. O kamuda pangapikapi amay kamo samtang gahul. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13, base preparado na ang atod patrol sa sini nga mga tinion. Ang baha dira sa Silay, dira sa Ginalaran kag Victorias. Patrol, upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Yes, aksyon na pwedeng patrol ari na diri sa area sang Barangay Ginhalaran. Sa sininga tinion aksyon na pwede sa aton sininga Facebook Live makitan man nga makinay ang dalagan sang mga salakyan sa sininga tinion na bangod nga naglapaw na ang baka
along the highway mismo sa barangay Ginhalaran. Sa sininga tinuon aksyon na Fred, may pila ka mga pumuluyo na ang amat-amat sa pagkuha sa ila sininga mga gamit. May ara man aksyon na Fred nga nagapasaka sa ilang mga mga pagkabutang aksyon na Fred, no? Kay I think kung di magsala diri ka medyo nanubuan na aksyon Fred. Kung pag nagnubo kaya rin nakitaga pang lakaton subong Action Alvin. Yes, sir. Klaruhon ta ang naga-report ikaw dira sa Barangay Ginhalaran. Yes, sir. Oho. Sa Barangay Ginhalaran, aksyon na Fred. Ipahibalotan na sa aton tagpalamati. Ano kadalom sa tubig? Tulotak sabi. Sa diri along the highway aksyon na Fred. Ara na sa aton batiis aksyon na Fred, no? Along the highway nagapang lakaton sa sininga tinon bisan nga diri ang tagbalay. Try tabi kay hindi ko maka-penetrate masyado aksyon na Fred kay hindi nato sunado ang dalan si sir. Action Alvin. Klaruhon action Alvin. Yes, sir. Klaruhon ta lang makaagi pang salakyan o kun hindi. Along the highway makaagi pa ang salakyan, no? Si sir ang iling sa suludlan tutay sir taga diin na sir sa estimate. Sa action radio sir. Hawak na pagta sa tiyan bro. Paghawak na sir. Sobra ang sa sulod na yan, sobra pa na sa hawak. Okay, so na dalong na susunod. Ano kaya along the highway, no? Ang problema naton diri action na Fred kay proud out pa nga lugar. That is why dulong ka tama. Ang gina-interview naton subong, sir, ano pangalan nga ni sir? Si Bong ni action na Fred, ang imong balay sir din dampi ara masunod. Ariyo. Ini nga balay nga sa tubang baliti. Oo. Pinsulod man sang baka ang imong balay taga diin na sa sir sulod mo sang balay. Gawak ha? Tagahawak. Fred, no? Tagahawak ko. Tagahawak kita ay konta para makabuylo ta bala action na Fred para makita kay dulong kay sa aton nga lugar action Fred gamitan at sa aton sininga ring light pero hindi ket konpagid, no? May mga idik pagani diri. Sir, imo mga sapat ni manidik sa ilaman sir sa sulod sang imong panimalay sir mga nanong oras by the way nag-umpisa ang pagsaka sang tubig mga siguro mga alas 2 kagaon. Oo, pero ang buo sang ulan kagabi mga nanong oras on and off man pero nagbubukid mga 12 o'clock siguro mga mamo na kay pagtulog ko 11 o'clock to medyo ano pa hindi pagidwa siya to pero matyagan ko daw kabaskog na gisang ulan pero kumo kay namin ulog pagbugtaw ara ng tubig sa katre mo so kuting gano'n sa nakibot ka iya nga pagbugtaw mo tubig ka ara na gipukaw lang ko gani pag panaog ko sa katre basa na tayo ni oo sa mga gamit mo magpagkabutang mo sara matama na pagtongtong na tanan sa lamisa ang kutob sang wala ko basa. Antes ka naglakat ka gina sir mga around 2 o'clock kay nagamat-amat sa pag-asaka at taga-diin na siya kagina pang alas 2 pa lang taga-diin ng tubig is ara sa Batiis pero pag dugay-dugay sa kadasig lang oo subong niya tagahawak na tagahawak na tuyo susunod tagahawak na action na Fred, no? Action Alvin. Yes sir. Di nagalin ang tubig sa bukid? Sir, di naghalin ang tubig sa pagmulubanta ni mo, sir? Sa bukid gini, sa bukid gini, abo man na tabo mga 20 years ago. Tungod siguro nga ang high tide kag ang tubig sa bukid nga nagsugat anay bla. Amo na. Kuting ganon sir, high tide man subong oras. High tide kay kung hindi ni high tide na kuan na ni. Why ni mag-amo ni? So, this would be a first experience or second experience na po? Ikatatlo na din namon nga experience. Okay. Mga 20 years ago, tapos mga 23, mga 90s, kaga 2000. Subong amo ni pinaka-watch? Amo man eh. Gani kayo nagtaas-taas lang ni Jutay, subong ang pinaka
ang pinakataas yan nagtaas ng itungod nag-overlay ang dalan niyo. Okay. Nag-overlay niyo kin sampawan ni espalto. Mintras nga hindi na to siya maglapaw, hindi na di magpanaog. Okay. Kinanglan malapaw ni siya sa highway para ang tubig sa ilo to spiak. Amo na lang ng pinakataas kung hindi lang magsigimulan. So, amo ni ang pinaka-worst experience nimo kay naglabot na sa tagahawak. Sir, ang Taytay sa kani taga-dughan na dayang iban sila yaw kay Tihamon balay medyo taas-taas ni mo na pinano niya na pilingan pero sa mga tupad balay na sa likod taga-dughan na pwede ka na karon katay. So, anong posibilidad, sir, kay may mga dalong ba itong lugar sa Ati, kuan gidi, rescue na lang na dahil. Kuan, ang iban ganito, dito na yun, babaw atop na nagurong ilada nga tubig. Sir, diri sa barangay Ginhalaran, ini nga ang mga lugar na nga purok, sir? Maninihon. Purok Maninihon. Pila ka purok ang diri sa area nimo, sir? Amo man na di. Maninihon. Sityo Maninihon, bali na di, hindi purok. Sityo Maninihon. Pero damo man na di nga purok sa may sunod to. Actually, at siya na, Fred, refer kita gina-estoryante si Sir Joey Boy. Bongbong. Si Sir Bongbong action na, Fred, on the east direction kita diri Dampi, Pabukid ini. Ang ining lugar, ay ang lugar abi Pabukid. Pero, sir, sa estimate, along the highway sang Ginhalaran, papaybay Dampi, Ginbahaman. Baka permi mo na tagaba sila kay bisan mula di kabasa mo kabasa na ganin sila. Okay, from here sa Maninihon, pakadto dito sir sa city proper, ang estimate sir agyan pa. Nagyan pa man ang highway pero ang mga local mga barangay roads so good guy na guro agyan kung salakyan mo lupo. Action Alvin. Yes, sir. Subong samtang gasaka ang tubig, kamusta siging ulan? Kag bamangkot ako, may mga rescue group na, kag mga opisyal dira sa silay nga arada? Yes, Action Fred. By the way, sir, ang mga rescue group naton, sir, nagkarina. Action Fred, kaya istorya pa sa sanga yung kwan. Sir, by the way, mangkot lang ko mga rescue group nagkataon. Ara kita sila guro concentrate sa may sa may talipapa sa may lupa kaya aradang pinakakuan mo aradang pinakadalom gid may taytay pa da may higad suba ka da may taytay da so lapit na din ara lang daw mga guro 200 meters. Sir Bong, salamat okay sige Action na Fred si Sir Bong tamat kita di gawanto kita pero Action Alvin hindi lang gani sa Ginhalaran may ariyo may sulod dire nga report nga perti man na baha sa Victorias. Sa Victorias man action na Fred, grabe man ang concentration man gani sa mga rescuers nato diri sa syudad sang Silay man action na Fred. Sa patos punta pakato sa proper bisan gani diri yung baboy ari na sa higad patakas na nayon pa ni action na Fred and pinaka mga salakyan hinay-hinay nang sa pag dalagan sang ila sining mga salakyan kay sige pangulan actually action na Fred when nakita diri ulan wala na ulan nag-stop so kung wala na ulan posible ma-subside na sa dugay-dugay. Yes, kapay pa action Fred nga ma-subside ang ini-action na Fred nga baha matakas kita ani sa piyak naman sa tunga kita mas mayo action Fred ko sa tungas dalan kay hindi masyado dalom kaya sa kilid sa kilid nga taga tuhod na naton kilid pa lang to action Fred sa kilid sa dalan pero sumungyaari na kita sa sentro mismo sa center line na mismo sandalan mismo kaya medyo jutay lang di ang tubig pero labot na sumiimo nga tiil ang kadamo sa mga pumuluyo sa karon ang ari diri sa panghigaron pang istorya ta si Bongbong kabahin pa lang ato sa mga madamo nga mga pumuluyo kay komo brown out diri man sa lugar action Fred actually ang pag brown out nag-umpisa sa syudad sang Talisay antes makalabot diri brown out man ang ari kita sa may barangay mismo barangay hall atubang na mismo sa barangay hall si kapitan sa din sa din si kapitan
Ang gapong ko sa motor. Sa Kapitan Aksyon na Fred para mahibaluan ta kag ma-monitor. Kapitan, mayong aga si Alvin sa Action Radio Bacolod, Kapitan. Sir, kamusta ang sitwasyon? Since nga ginbahagin ang imong lugar, Kapitan? Yes, sir. May aga sa Action Radio, no? Ginalaran, may aga sa no? Subong amo ning sitwasyon tadi kay nagbaha kabalo naman tang ulan alin sa kagabi hasta subong kay ginsugata sang taob ang ulan. No, tiya man din hasta ang highway sang Ginalaran, pero bilog nga sila ang ang baha, no? Hasta ginito sa hasta ginito sa Wayan mga Rizal kay Dikop ang bilog na sila. Tiya man Ginalaran sitwasyon tadi subong namon di subong sa Ginalaran. Mga evacuees na naman tanan na secure naman tanan ang tanan nga tao nga ara sa area na pa-evacuate na gahulat na lang tani ka mag-apaw ang tubig pag depende ni karon. Action Alvin. Nadula si Action Alvin na madayal kita sa Special Communication Barangay Kapitan sa Ginalaran ang gina-interview subong. Puwerte, no? Pila ka tuig nagdigad nung duman ko to? Nagbaha man. Action Alvin. Yes, sir. Is it the first time? Kaya ang ibang hambal nila, dugay na din tabo. Pero first time niya man yung pinakabos. Sa subong amo sa sugod yung pagkatahaw ko, the first time na tabo sa Ginalaran na amo ng sitwasyon, amo ng baha, no? Kaya wala niliga kanto sa dala niya ang baha. Di subong niya, bago pa ginatabo, New Year pa, sa New Year na guro subong. Sir, sa Ginalaran, sa pagbulbanta ni mo, bilog, bugos nga barangay Ginalaran, gindistahan din siyang baha. Subong ang bilog Ginalaran baha. No? Amo na alin sa division ni mga sulob ni katubi, tanan alin sa baybay at sa bukid ni except guro sang asyenda sa dito asyenda Jim Ercol Binunga hindi ko tanto but diri sa dalom sulob ginitanan ng Ginalaran. Okay. Pag communicate man nimo, sir, naka-communicate ka within the city sa aton alkalde? Hindi pa ko way pa ko kakonta kay subong ginapa-response ko na tanan ko nga tanod aran ginapauna ko lang secure na mga tao para ma-safety ang mga tao. Ang isa monitoring man nimo, sir, diin nga mga lugar within sa syudad sang silay magluwas sa Ginalaran diin tang ginbaha abot sa poblasyon. I think guro ng Barangay Rizal, mga Lugway, mga amo na ang mga flood prone area na Rizal, Lugway, up to sa may Awayan. Sir, isa sa mga ginabantayan na diri, sir, ang Taytay sa Ginalaran, sir, naglapaw na gidman na ilapaw na gidang tubi, subong sa Taytay, subong piunas na, no? Ang tubi subong alin na ni sa babaw, that's why nga basog ang karen kay tungog wala na may gapugong from the baybay nga tubi, subong ang baybay ang tubi sa bukid ang ulan amo na di ang gapukanaog na sila. Halalungan na ini nga tiyempo kay nag-subside na ang low tide siya sa buong pero ang tubig ni halin na sa bukid. Halin na ni sa bukid halalungan ini kay pertaining current yang basog sang current. Papanaw ng tubig, wala may magapugong. Kung currents, ang tubig sa babaw, amo na ning nabuslog subong sa dalom. That's why may pressure ini. Sir, base may mga talugyan ka man sa ato sila nga mga kautoran, especially nga biyahe pagkanto man na diri at least para maghalong man kay halos ang kadamaan apektado. Sa mga commuters na, kag mga sa mga transport, no, magbiyahe kamo palin from Ginalaran going to Silay, lantaw sa dalan kay subong ang tubig from Ginalaran going to Silay kadalog. So, ara na sa dalan, ara na sa highway, careful kita. Pag sa mga taga-Ginalaran to, kasi tanay, masig salbaranay sa atong kaglingon, isipti tagit ang aton kaglingon, kag ang aton pamilya, no, para sa safety man isang tanan kag, anong kita tanan kag stay safe. Yes, and as estimate, sir, pila kabilugan nga pamilya, pila ang populasyon sa imong nga barangay. Ang Ginalaran is bilog na Ginalaran, no, subdivision, tanan-tanan, mga 4,200 families. But ang population sa Ginalaran is between 16,000 to 17,000. Action Alvin. Yes, action na, Fred. Pamangkotabi si Kapitan, pila ka mga kabaranggayan ang dakbanwas ang silay, kag pila ka barangay karon ang apektado sa baha?
Sir, sa pagka-monitor nimo pila ka mga barangay diri sa siyudad sang Silay kag pila man ka mga barangay apektado sa pagbulubanta kag monitoring nimo, sir? Hindi ko pa kuan sang barangay ngay bantay wala gyud ko tanto sang details ano but ang ginhalaran lang ang apon ano sa inyo ang ginhalaran but bilog na purok siguro ang bayang ginhalaran is 26 ka purok pero ang affected siguro 22 ka purok. So 22 ka purok, sir. Kagawad Kapitan first name taga Kapitan Tote Lopez. Kapitan Tote Lopez, action Fred, no? Sir, thank you gid sir. Sir, salamat. Action Fred, si Kapitan Tote Lopez. Ang kalabanan diri mga kabataan ng ariman diri action Fred. Action Alvin. Yes, sir. Daw lang nagibang delikado. Delikado action Fred kung akong kung ara ka sa suludlon. Pero kung along the highway, hindi delikado. Sige na, gisalakyan. Kaya delikado lang sa salakyan. Pero along sa may ginahalaran na pasulod ka, Abi, sa area sa mga barangay, barangay, mga purok action Fred, makitaan mo ang flow, ang current, Abi, sang tubig action Fred sa atong Facebook Live. Makitaan mo man sini action Fred mo. Paskok ang current subong sang tubig. That is why sa aton sini nga mga kauturan, kita mismo nagapangabay katin pagida diri nga extra gid nga paghalong kay ang tubig action Fred from east to west. Meaning halin sa bukid pakadto na sa pabaybay action Fred ang tubig nga masyado kabaskog sang current sang tubig sa sininga tinuon. So extra gid no kapangabay kita nga aton sininga advice gid kita kay ang tubig sa karon action Fred sang nasiling na action Fred medyo nanubuan na ni sa aton nga lugar na ginpahamtang nga ginatindugan taga-suhod na sa dalan along sa kilid sang highway. So masyado pagkabasbog sang current sang tubig. So extra gid nga paghalong kapin pagid kung maluyang ina sila nga lawas sa kagaiban pa. Kapadulong kita subong sini sa Taytay Samping action Fred, no? Para makita naman ang sitwasyon kay diri pangaling sa tunga sang dalan action Fred, mabatsagan muna ang current sang tubig. So, how much more kung ara sa may Taytay kag medyo madalom nga porsyon o nga lugar, Abi. Ang Taytay na lapawan tubig na? Lapawan action Fred, rin na kita. More or less, sinayaton sini nga paglakaton kay more or less mga 20 meters na lang ni action Fred. Rin na kita sa Taytay kita una ang Taytay, pero nalapawan na. Pero pwede ka agi sa lakyan niya, okay lang? Pwede ka agi action Fred. Makitaan mo man sa atin sa Facebook Live nga pwede makaagi ang mga salakyan. Pero hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang action Fred, no? Kay bisang ganing mga tao nga diri, mga residente diri action Fred, hinay-hinay man gani sa ilasin nga pagpangalakaton para walang sa Taytay, ibang pang lugar, no? Sa sininga tinuon. So, idugangan natin nga lights. Kay medyo dulong pagit action Fred. Subong sini 20 meters action Fred, mapati kang nakatuhinay-hinay gid. Kay sugatan na nato ng current subong sa Taytay na kita action Fred. Kabaskog action Fred, masyado ka baskog ang current sang tubig ari kita sa babaw na ayon sang Taytay. Subong ara na sa akong tuhod dampi ang tubig, no? Sa sininga tinuon, and at the same time may pila ka mga pumuluyo nga nagsaka may lang kay ang Taytay. Medyo may portion nga mataas-taas. May pila man ka mga pumuluyo diri. Amo ni pila ka delikado diri action Fred. Para makitanta labay kita diri aring kita mismo kay may kay konta na niya na action Fred kay daw medyo dulong
kag masaka kita para hindi masyado kapasko kabisang karan sang tubig ari kita sa babaw ng taytay para makita na sa ato sa mga pumuloyo masyado pagka-kuan gini taas pagidya katama mabatian mo man aksyon na Fred ang buyluman sang tubig ang karan sang tubig masyado ka pasko siya delikado ni kayo no para sa pila ka mga pumuloyo diri sa lugar although kitaon man mga bulan sir sa action radio sir sa DYEC sa action radio sir may pila ka mga pumuluyo nga to dito sir ano nga purok ni Dambe lupa kumusta sa sitio lupa sir kay since naglapaw na sir sa pika-pika ang inyong sir ang inyong ang ginagawa na mo wala mo hindi, nayawan kami na, ano na ga, umlayaw nga muna katako ng tubig. Oo. Para naman nga gamit. Pati aircon, kaya black screen ng mga tubig. Na gala, basa na to. Basa na to. Sa sulod doon ang inyong dampi, sir? Oo, sa sulod daw. Yung lupa action na Fred, sa kilis ang pika-pika, naglapaw naman ng tubig. Sir, sa akin, sa pika-pika. Oo, sa pika-pika. Awal pa naglapaw sa pika-pika. Bale, ang mga direct lang mga drainage. Oo, naglapaw dito sa amon. Bale, ang tubig na, lalo sa babaw na yung tubig. Babaw na nga tubig. Ano pangalan mo gani, sir? Timlex action na Fred, no? Kay subong siniya, makitaan mo ang sitwasyon sa mga tao nagapanglakatan pero kung maglalabay diri sa may taytay ng action na Fred, hinay-hilay lang kay tungod sa kabaskog sang flow sang current sang tubig. That is why, sir, way pa kamo tinulugan. Way pa tinulugan ng mga tao di reaction na Fred, no? Kung sinugani kaya Kapitan na Joel Kagina sa diin sa sa 26, no? 21 ka mga purok diri sa iyang lugar amo ni ang apektado out of 26 ka mga purok. Kasi makalabay man kita karon aksyon na Fred sa syudad sang Silay proper o kung sa city proper kay subong sini sa along ginhalaran pagid lamang kita pero may pila pa ka mga barangay pero kung amo ni ang sitwasyon diri ako nang ipaglaom nga base nagtaas man ang lugar ako na ang tubig sa pila ka mga lugar i-check tani sa alkalde man sang syudad sang Silay asto sa ano na gid ang pinaka-latest pila ka mga barangay na apektado sini diri pa lang aksyon na Fred atong ginambal mo kagina sa syudad sa Victorias namo man to aksyon na Fred no amani ang pagtaas man sa nga tubig umalin pa kagabi pero iniya I think kay kung may lang kay kung medyo taas-taas ka nga pwesto hindi mo mabatsagan ang kares ng tubig pero karanakas ko nga sus ka baskog na kid aksyon na Fred i-try Action Alvin yes sir abilibot-libutan nyo na ang pila pagig ka barangay. Yes sir, ilibutan ta aksyon na Fred ang pinaka mga barangay diri sa syudad sang Silay asto kumakitaan taman nga mga nahalitan sang sining baha aksyon na. Okay, balikan ko kamo dugay-dugay kay may mga obligasyon pa ko balikan ta kamo pagkatapos nga naglibot-libot kamo sa pila pagid ka mga kabarangayan nga basi ginigo man sa bahay sang baha standby kamo dira. Balikan ko kamo karon dugay-dugay. Normal sa mga coffee drinker ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras pwede kang magkape anytime of the day. Dr. Alfred, you never feel. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ano ining pagsugalaw sa bag-ong tuig sa among kasyudaran? Patrol! Aksyon na Fred, still ang patrol. Alos hindi kita maka-contaction na Fred. Medyo dalom pa kahit ang portion sa oronhan sang sitio lupa. Aksyon na Fred, no? That is why hinay-hinay ang atong sining dalagan kag ang sitwasyon still nagapabilin nga mataas pa ang tubig. Aksyon na Fred. Ang current sang tubig actually bisa karon nga atong sining napatsagan aksyon na Fred. Halin na gid niya mismo sa
bukid action na Fred, and ang masakit man ang paglalambiyong sa mga katapo sa rescuers, so ng mga rescuers sa action na Fred. Kay diri pa lamang sa nagpanaaw kita liwat action na Fred, kay medyo mahantanaaw na sa sitio Kubay action na Fred. Again, ari pagyapong kita siyempre sa ginhalaran kay taga makita nato ng mga tao nga nakaton reaction na Fred, taga-hawak pagyapon mo ang tubig sa sininga tinion. So that is why nga advice kagabi sa sininga New Year daan diri sa Sinay, pero extra wala pa kamo kagi sa public plaza sa pagway pangit action na Fred, no, kasi dugay-dugay na moment from now basi wala nga maka kita sa plaza kay nagpanaog ko action na Fred para makita-anta ang sitwasyon kay medyo masanaaw na makita-anta ang konbala action na Fred kung taga-diin gid atong ginahambal bala nila kay gina kung bala may taga-hawak correct gid ya action na Fred, no, taga-hawak gid ang porsyon sa area sang sitio Kubay. Ang sitio Kubay action na Fred balilikod sang barangay hall. Amo ni ang pag nagtaas gid ang tubig, no, nga taga-hawak sa sininga tinion. Base maka-advise man kita kay bro na ni makaaburo bansi diri para kahit paano siya na Fred, no, nga maka proceed na kita sa proper kay sa city proper along the plaza action na Fred. Base ni sa pag muno man ni kabina ni Kapitan Joel, nagtaas man ang tubig kay after this grabe hinay lang ang mga salakyan basta nakita direksyon na Fredo kaya ginatuduhan na pagpadala ulang tusa lang anay da sulo sakripisyo lang. Yes, action na Fred, no. Mas mayo ang ka-decide kami kagina ni action na nani nga amo ni nga plastada mabalon kita balon lislan. Oo, ilislan. May lang kay naka-decide kami na action na nani nga magbalon sang ilislan prosita sa proper action na nani kaya subong sini nag-aamata man kami direction kaya mo ganito so nga kagina dapat hinay lang gid, no, ang padalagan kung tani isang mga salakyan agod action Alvin ang tanan nga mga rescue trucks kag aton pursa sa kapulisan nakita nyo sa palibot. Yes, kagina ang kapulisan actually action na Fred ang mga utod ta kagina diri action na Fred nga mga kapulisan ara man kagina hindi lang ang mga kapulisan kundi ang mga rescue vehicles sa sininga tinion base makasulod na nga to sininga Facebook live and medyo nag-aamat na masanaaw naman nakakita sigurado ang alkalde sang sila galibot na subong. Yes, action na Fred, no, nagalibot arena medyo nakasulod na action na Fred. Kita mo ang highway ni action na Fred daw bye-bye lang. May balay na dito nga na may balay na action na Fred, may nakita sa may taytay sang sitio lupa. May puluyan na nga na kita naton nga na rusdak na amulik baskog sang puwersa, no, sang tubig makitan man base maka kuwaman nga ni Sir JM, no, nga ang dalagan ta sa sininga tinion action Fred masyado pa kahinay. Inabangod ang sitwasyon sa National Highway daw bye-bye lang. Nagalabay kita. May mga tao diri nga ang iban nga mga motorsiklo nila ara na sa salakyan, sa babaw sang salakyan, tao ara na mismo action na Fred sa atok na sang salakyan para mangin na safety. Ang palibot action na Fred matunano na ning barangay para may baluan taman ni karon ang mga tao ara sa sagwa sa sinik nga mga tinuon action na Fred, no. Wala ginaton masiplatan si Mayor Mark Gules, no.
Yes, way pa nato na si Mayor Mark Coles. Basi pa lamang makita ta siya sa karon kay ang ibang dirigani rilan sa kilid kag panghigaro na lang action na friend kay because along the highway sa siningan tinihon ang mga publuyo arigid lamang sa kilid. Pamayon reaction na friend medyo action na ni no. Medyo okay na ni, medyo taas na ni portion pero mataas na portion along the highway pero magtutungkan dito ng barangay na action na ni malapit ka sa ila. Ga, ano nga barangay na ni Ga? Ginalaran ba Japon o pagkalaba sa ginalaran? Di kamusta ka mo to? Nang tali kami sa Mapay, sa Purok na sa Gilaran, na nga pati nila sa President. Ay, galit ka? Sige. Salamat. Ginalaran ng Japon niya siya na Fred. Amo to ka lawig isang lugar nga puro baha ginhalaran man sa Japon. Hindi kita kagawa kay hinay gidya katama siya na Fred. Kung ang along the highway, makita sa siya na Fred, along the highway, wala na lusay ang tubig. Pero kung lantaon ta naman sa tagsa ka mga medyo nanubuan nga portion still nagapabilin ang tubig pero mayon na lang diriya kay hindi masyado mabaskog ang flow sa current sa tubig unlike within sa ginhalaran proper masyado ka masyado ka baskog rather no sa tubig. Action Alvin, ang inyo reportex na tayuyo nimo samtang panglakaton kamo padulong pagwa sa silay diretso kamo dito sa Victorias kay puerte matugbaha. So ang imo report rektagi dito sa Victorias karon. Yes sir. Mali ang kauntaman nga sitwasyon no. Ang mga katapo man sa Bureau of Fire Protection Action Fred sa sininga tinion nagbuwa naman sila kag nagabulig sa pila ka mga pumuluyo may portion gyapon action Fred sandalan nga mataas sa gihapon no sa sining tinion lapit naman na kita sa Silay City proper. Along the city proper action Fred subong sini medyo wala na diri sang tubig nga makitan ang baha abi along the highway may portion diri pero kay may mga portion sa along the highway action na Fred nga mataas may portion man diri nga nanubuan hindi man kami magabuylo diri ni action na ni Kiraw sa pagpadalagan kay dugay-dugay kaangay subong to daw baybay na naman ang amon sininga ginaagyan action na Fred yakasiyasang tubig maamay makitaan sa siningan din jupay lang ang tao diri unlike kagaganyan sa area sang halaran ang damo halos ang tao. Action Alvin. Samtang nagapadulong kamo sa Victorias balikan ko kamo dugay-dugay tapuson ko lang ning akong obligasyon. Standby kamo dira mabalik kami dira sa inyo dugay-dugay. Roger on that action Fred standby ang patrol samtang nagapadulong na sa siyudad ng Victoria to serve as to sa pinaka-latest nga nakatang panahon kag po dito action ng Fred Jackson ni madamo na naga-inform nga nagtaas man ang tubig. Nagtadiri action na Fred sa patrol with action na nani Kiraw ang patrol standby with action out. Areglado balikan tayo na karon dugay-dugay ang aton pagpangalagad hasta lang kita alas 6:30 kay year-end report kita. Pero sigihon tani ang aton sini pag-cover sining baha halin sa silay pakadtoged dira sa Victorias. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa aton mga palanggagamang tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita,